wala nagapati ang isa ka human rights lawyer sa mga alegasyon sang ex-Marines batok sa pila ka mga kongresista nga ginaaligar ila gindulungan sang mga maleta nga may unod nga dako nga kandidad sang kwarta. Matandaan nga kahapon nga adlaw nagpagwa sang alegasyon ang mga nagpakilala nga anay mga miyembro sang Philippine Marines nga nag-claim nga nag-deliver sila sang 805 billion pesos nga cash nga nakabutang sa maleta kanday President Ferdinand Marcos Jr. kag former House Speaker Martin Romualdez. Sa mga press conference, gin-claim sang abogado nga si Levi Baligod nga ini nga ex-Marines ang kaupdanan anay ni Master Sergeant Orly Guteza. Si Guteza among kontrobersyal nga Senate whistleblower nga nag-claim nga nagserbe anay bilang security personnel ni anay Ako Bicol Representative Zaldico. Tatlo ka incumbent lawmakers kag isa ka former representative alin sa Iloilo ang gilakip sa aligasyon sang ex-Marines nga ila gindulungan sang mga maleta nga may unod nga kwarta. Sa affidavit sang ex-Marines, ila ginpayag nga ginsugo sila nga mag-escort kag mag-deliver sang lain-lain nga kadakuon sang mga maleta sa mga kongresista. Lakip sa ila nga ginhingadlan amo sanday Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda, Uswag Ilonggo Representative Jojo Ang, Iloilo 1st District Representative Janet Garin, kag former Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Jobert Pahilga, iyagin payag nga isa ini ka politically motivated nga mga alegasyon. Dugang pa sini nga makaduluda ang amo nga pahayag bangod halos tanan nga pangalan nga gin-mention amo ang mga anti-Duterte nga mga politiko. Gin-question man ni Pahilga ang timing sang pagpagwa sang amo nga mga pahayag bangod kaangay gintuon gin ini sa confirmation of charges sitting sa International Criminal Court o kun ICC ni anay President Rodrigo Duterte kag sa damlaglang pag-anunsyo ni Vice President Sara Duterte sang kandidatura sa 2028 election. Sa karon, ginhangkat ni Pahilga ang mga ex-Marines nga pamatudaan ang ila mga alegasyon nga para sa iya isa kakabutigan. Kung may ara sila ebidensya, then let them present, no? Because he who accuses someone has the burden of proving that his or her accusation is true. So wala pa naton makita ang ilang kung ano ginang ilang ebidensya. So kung may ara sila, then mas maayo nga nila file a case in court. And there was this impeachment complaint against former President, the current President Marcos, no? Kung ginambal nila siguro at that time statement during the deliberation, hindi man siguro makalusot, pero at least, di ba, maistoryahan during the time of the hearing for determination of sufficiency in substance.